Nagkuha pa sang bato ang menor de edad nga suspetsado kag ginlampusan sa ulo ang biktima. Dead on the spot ang ining 17 anyos nga biktima, samtang ang 16 anyos naman ang nagsungka sa kapulisan. Ang hindi pag-intindihan ay ang nagapanguna karon nga rason sa sini nga krimen. Ginbuno kag ginlampusan sang buka nga botilya ang isa ka lalaki sa Purok 5, Barangay Poblasyon, Banwa sang Kawayan, pasado alas 8 sang gabi sang Domingo, Desyembre 6. Ang biktima ang ginkilala kay Ronel Dolier, 35 anyos, samtang ang suspect ang ginkilala naman kay Rene Boy Kimpo sang Barangay Lumbian, kag Ruque Gabaran sang Barangay Poblasyon, Tanan Banwa sang Kawayan. Sunod kay Police Major Gary Alan Rizuma, ang hepe sang Kawayan PNP, upod nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon ang biktima kag ang suspect. Bangod sa kaulugbon, naglalisay kag nainaway ang biktima kag ang suspetsado tubtob nga ginbuka ni Kimpo ang botilya sa nga ilimnon. Ang buka nga botilya man ang gigamit ni Kimpo sa pagbuno kay Dolier, samtang si Gabara naman ang ginaligan naglampos sa nga botilya sa ulo sang biktima. Pilason si Dolier kag ginabulong karon sa Kawayan District Hospital, samtang ang suspect ang nagpalagyo naman matapos ang krimen. Pilason man ang isa ka soltero matapos ginbuno sang kaupod sini sa inom sa Purok 4, Barangay Cambarus sa Banwa sang Pontevedra, pasado alas 9 ang takna sang gabi sa itong Disyembre 5. Ang biktima gikilala kay Christopher Binyas, 23 anyos, kag residente sa Sipalay City. Sunod kay Police Staff Sergeant Ali Mapa, investigador sang Pontevedra PNP, nagainom sa balay ni Eva Likigan ang ining biktima, kag ang suspect ang gikilala lamang kay alias Gonggong. Naglalisay ang duha bangod sang ila gin-aning nga humay. Sang nagwa ang ining biktima sa balay, sa din sila nagainom, ginsunod siya sa ni Gonggong kag ginbuno sa tiyan kag likod. Si Binyas ang inabulong sa karon sa Valladolid District Hospital, samtang ang ining suspetsado nagpalagyo naman matapos ang krimen. Nakumpiskar ang 3 ka plastic sachet sa marijuana sa isa ka high school student matapos nga positibo nga mabaklan pinagi sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 9 sa Purok San Luis, Barangay Sumag, Syudad sa Bacolod. Anadakpan ang ginkilala kay Jeremy Lumanog, 19 anyos, ginakabig isa ka street level individual kag residente sang Purok Proper, Barangay Tabunan, Syudad sang Bago. Na-recover sa suspect ang 15.50 gramos ang ginapatian marijuana kada balor sa nga 2,000 pesos. Sunod kay Police Lieutenant Rondil Tapang, hepe sang Police Station 9, nga nakabaton sila sa impormasyon nga si Lumanog ang nagabaligya sa kapareho man sini nga estudyante. Palayag pa ni Tapang nga ilaman hibaloon kung sa di nagakuha sang supply si Lumanog. Samtang sa karon, preso ang suspect sa custodial facility sang Police Station 9. Naglambot naman sa 340,000 pesos nga balor sa ginasuspetsyon Shabu ang na-recover sa bypass operation sa San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, las 2:54 sang kagahon sang Disyembre 6. Ang suspect kinkilala kay Joseph Pasigay, 45 anyos, kay ginakabing nga high-value individual, top 5 sa watchlist sang kapulisan kag miyembro sang Vertusio Drug Gang kag Bacos and Macadato subgroup. Nakuha kay Pasigay ang 41 kay heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, isa ka coin purse, 2 ka empty plastic sachet nga may traces sang shabu, isa ka disposable lighter kag bypass money nga nagabalor sang 1,100 pesos. Ginablumanta 50 gramos ang shabu ang recover nga may estimated value nga 340,000 pesos. Si Pasigay ang preso karon sa custodial facility sa San Carlos City Police Station. Na-recover naman ang sobra 100,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa buy-bust operation sa Silay City Police Station sa Gomez Extension Street, Barangay 4, Syudad sang Silay, pasado las 12 sang Sabado sang hapon, Disyembre 3. Anadak parang ginkilala kay June Pipito, 35 anyos, isa ka mekaniko kag residente sang Calle 11, Bonifacio, Barangay 2 sa Mumanya, Syudad. Si Pipito ang ginakabig ng street level individual kag nalistaman sa drugs watchlist ng Silay PNP. Na-recover kay Pipito ang 2 ka dalagko kag 3 ka medium size kag 9 ka magagmay nga sachet sang ginasuspetsuhan shabu nga ginabulubanta naman 17 gramo kag nagabilis ang 115,600 pesos. Nakumpiskar man sa buy-bust operation ang mga drug paraphernalia. Si Pipito ang gipasakana sa kaso sa kadagapabilin karon sa custodial facility sa Silay City Police Station. Nagdangat naman sa masobra 500,000 pesos ng illegal nga droga ang na-recover sa Negros Occidental Police Provincial Office sa sulod sa isa ka semana.
Sunod kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sa NOCPO, 19 ka mga police operations ang impetigahan sa probinsya halin Nobyembre 28 tubtob Disyembre 3. Sa 19 ka mga police operations, 23 ka mga drug personalities ang nagkaladakpan. Sa kabilugan, masobra o 80 gramos ang shabu ang nakumpiskar sa NOCPO. Ginklaro din ni Catalogo nga wala malakip sa inventory ang minilyon ka pesos nga recovery sa banwa sang hinubaan. Ginaresto ang duha ka mga persona sa bypass operation naging patigayon sa Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad San Bacolod, gabi sa Disyembre 5. Ang nadakpan ang ginklala kay Nelly Mahinay, 69 anyos, kag Russell Arsiaga, 23 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Nakuha sa ilang 7 ka heat sealed transparent plastic sachets ang ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor sang 27,200 pesos kay ban pa nga drug paraphernalia. Ang duha ka ang preso karon sa custodial facility sang Police Station 2. Nagsaka naman ang presyo sa illegal nga droga samtang nagnubo ang supply sini base man sa monitoring sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Sunod ka Police Lieutenant Joven Mugato, ang head sang CDEU, ginalantaw nga rason sa pagsaka sa presyo among manubo kag limitado ang supply nga nagaabot sa syudad. Dugang pa ni Mugato, mangin limitado man ang supply sa illegal nga droga bangod sa istrikto pag-monitor kag sunod-sunod nga operasyon sang kapulisan. Palayag ni Mugato nga sandig sa ilang monitoring, mga 9,000 pesos ang balor sang kada gramo sang shabu sa karon. Padayon man ang monitoring sa CDEU kaupo na iban pang ahensya sang gobyerno sa posibilidad nga pagsulod sang droga ilabi na sining panahon sang Pasko. Ginbusla ni Lieutenant Colonel Noel Polines si Lieutenant Colonel Lester Liada bilang Chief sang Operations Unit sa Bacolod City Police Office epektibo sa Disyembre 5. Sunod kay Polines, magabulos naman sa iya bilang tagpamuno sa City Police Strategy Management Unit o kon CPSMU amo si Police Station 4 Commander Major Richie Gohe apang siya sa gyapon ng hepe sang Station 4. Sunod kay Polines, bangod sa kakulang sang officers ng BCPO kang iban pa may may mandatory schooling rason nga may mga concurrent position ng iban yung officers. Sulo kayo Polines paday lang ila preparasyon para mapabilin ang safety kag katawhayan sini nga Pasko. Dugang pa ila ginatutukan ang crime against property kag posible mag-adjust sa deployment sang mga kapulisan sa lugar nga masami ginaluntaran sang pagpangawat. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Deployment ban sa India ginpatuman. Santang edad para makabig nga senior citizen ginaduso nga panubuan. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas.
Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ilang komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata. Amo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Action tama yung aga sa inyo. Happy Wednesday, everyone. Oh, happy Wednesday, no? Karon nga adlaw is December 7. So we have 18 days na lang to go before Christmas. 18 ng kadlaw antes ang Pasko. Good morning dira sa nag-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Si Miss Jinky de Alagdon is watching with us. Salamat gid Miss Jinky dira sa Phoenix, Arizona. Ni Messia Roques sa Barangay Tangub dira sa May Rojas, Tangub. Ana Sinoro, migo na itong Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Good morning. Erla Vega, kag kay Remia Garcia. Good morning dira sa Barangay Pahanukoy. Rita Alesna Burgos from Kawayan, Negros Occidental. Good morning dira sa mga taga Kawayan. Leds Baguio sa Atanasio. Tamyaw niya lang sa Barangay Kamalubalo. Sa hinigaran si Nanay Niewela kag Tata niya Rudy Baguios from La Trinidad, Benguet. Alex Montesa, good morning man sa imo. Doy Arthur kag Billy Albay. Aljan Alfonso, good morning. Kag Gina Macapasientos sa Barangay 29. Sheila Mags. Dudo pa ba lakyan ba? Ado pa lakyan, daw guma, blas lakyan, ha? Ang Mags. Ang Guma. Sheila Mags, basi magbanwa ni mo tiyago, magbanwa ni mo. Sheila magbanwa. Tamyaw niya lang atin, tsakto. Tamyaw niya lang magbanwa family sa Barangay 3 sa La Carlota City. Tibo, magbanwa, morning dira sa imo. Inday Blaza, kag Reynaldo Novis, good morning man. Sa kay Faustino Capilio Navarro Jr., mayang aga dira sa imo. Kag sa tanan naton nga mga tricycle drivers, good morning. Mga e-bike drivers, tricycle drivers, mga jeepney drivers naton ka mga taxi drivers, ang OTT Jeep la, no? Good morning sa inyo. Si Nunoy Manggubat bla. Amo di ba yung service mo isa papunta Taytay? Nonoy Manggubat. Manggubat. Gapanggubat kini saya. Ha? Gapanggubat kini saya. Gapanggubat. Oh. Si Ma'am Vanessa Mayo, morning dira na sa inyo, sa imo Ma'am Van. Kag kay Dr. Matt Mayo dira, no? Good morning, Manda. Good afternoon na dira sa Minnesota, USA. Yes. Si Miss Jinky de Lagdon man sa Phoenix, Arizona. Good morning. May favorite ka na gali? Favorite ko na eh. Pag-comment siya na kasi medyo balingag mo. Sino nang ginanamin niya nga ari naman siya, Ma'am Georgia Kagasiran. Sugod na naman siya. Sino? Amot sino na iyan na. Sino nang ginalibak Kadaga mo pala na sa permi, kinaiyan nga comment. Let's see Flan, morning man, watching from Kabuguason, Mansalingan. Yes. Kay Miss Homa Lumena, magagaman dara sa imo. Okay? Standby na kita sa mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program,
The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:18, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpauntat sang Pilipinas ang deployment sang overseas Filipino workers sa India matapos nga wala malambot ang kriteria agon makabig nga compliant destination country. Ginkumpirmar ni POEA Officer in Charge Bernard Olalia ang deployment ban nga nag-epektibo kahapon kunsang Lunes nga adlaw. Ginpahayag ni Olalia nga gindeklarar ang India nga non-compliant destination country base man sa impormasyon sang POEA halin sa Philippine Embassy sa New Delhi. Patag ni Olalia, wala nalambot sa India ang tatlo ka kondisyon. Isa na din nga kinahanglan may domestic law ang pungsod nga naghatag proteksyon sa kinamatarong sa mga Pinoy migrant workers. Ginaduso sa karon sa Senado nga panubuan ang edad agod makabig nga senior citizen sa tuyo nga makuha sang mas temprano nga benepisyo. Sino kay Senator Ramon Revilla Jr. madamo nga matao ang wala ginpalad nga kalabot sa edad nga 60 partikular na sa panahon sang COVID-19 pandemic rason nga ginaduso sini nga ipanubo sa 56 anyos. Base sa datos sa Department of Health subong Disyembre 2022, naglabot sa 8.33% sa kaso sa COVID-19 ang record sa senior citizen nga nagresulta sa kamatayo ri kumpara sa 0.76% nga mortality rate sa mga nag-edad 18.50 o 59 anyos. Nasaad man sa karon sa layi nga may 20% nga discount kag wala sang VAT ang senior citizen sa bulong, medical supplies, gamit, plete, subong man sa hotel kag restaurant. Magapatigayon sang hearing ang Senate Blue Ribbon Committee sa pagbakal sang nakaligad nga administrasyon sang bilyones pesos nga balor sang COVID-19 vaccines. Sa ginpagawa nga pahayag sang komitiba nga ginapamunuan ni Senator Francis Tolentino ang pag-imbestigar ang mga sentro sa ginapahayag pagdumili sang Department of Health nga ipagawa sa publiko ang detalye sa mga kontrata kag ginrason ang non-disclosure agreements. Gintala na sa Disyembre 14, las 10 ang aga ang unang hearing. Sa mga naunang hearing sa Senado, ginrason sa mga opisyal sa Duterte administration nga nasaad sa mga kasugtanan ang hindi pagpagawa sa publiko sang balor sa mga bakuna base man sa kondisyon sa mga suppliers. Ginpahayag ni Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos nga sa pihak nga inisyatibo sang iamay nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Maharlika Wealth Fund apang una iligin suwestyon ni Anaya Senator Bam Aquino kag Senator J.V. Ejercito sa nakaligad nga Kongreso.
Pondo. Ang palayag sang bata nga Marcos ang ginupdan ni anay presidente kag karon Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo nga nag-endorse sa Sovereign Wealth Fund proposal. Sa separado nga pahayag ginahambal ni anay Senator Aquino nga nag-file siya matod sa Sovereign Wealth Fund Bill sa tuong 2016 kag ginpahayag nga existence sa nasambit nga pondo hindi na bago sa bilog nga kalibutan. Apang gin-question sini ang timing sa pagtukod sa Maharlika Wealth Fund tungod man sa karon economic situation sang Pilipinas. Pareho nga nagpabor ang Pilipinas kag Laos nga i-explore ang mas mabakod nga relasyon sa nagkalain-lain nga patag, partikular na sa agrikultura kag people-to-people exchange. Ini matapos patunon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang credentials ni Laos Ambassador to the Philippines Sunexay Vanaxe sa isa ka seremoniya sa Malacanang. Ginpahayag sa Presidente kay Vanaxe nga prioridad sa iyang administrasyon ang mas maapaayo pa ang Philippine agriculture sector kag welcome naman diri ang kolaborasyon kag pagbuligay. Ginatumod sang Presidente ang damlag lang nga pagbisita niya sa International Rice Research Institute sa Los Baños, Laguna. Sa din ginatagan sining sang importansya nga mapatibong ang karon nga sitwasyon sang rice industry kag iduso para sa ginatawag nga sustainable rice value chains. Ginalagas nga mapasar ang 2023 national budget karon nga bulan sa katuyuan nga may bag-o nga budget sa pagsulod sang bag-ong tuig. Ini ang ginpahayag ni Senator Sani Angara ang nagtagpamuno sang Senate Committee on Finance sa rason nga hindi nila gusto nga makompromiso ang budget tungod nagabaskog pa lamang ekonomiya sang pusod kag madamo nga bago nga trabaho ang kinahanglan nga mabuksan. Una na nga ginpahayag sang senador nga gindugangan pa ang pondo para sa edukasyon kag ikaayong lawas. Subong man sa mga social services pati na ang paghatag sang ayuda. Sa mga duga manaton nga balita nasyonal, nalabawan sang Bureau of Customs ang ila target collection sa ila koleksyon sa tinilitan nga bulan. Sa ginpagawa nga pahayag sang ahensya, nakakolekta sila sang 76.77 bilyones pesos nga mas mataas ang 16.776 bilyones pesos o kon 26.7% sa gintalanang at target nga 60.603 bilyones pesos. Halin naman Enero tubtub Nobyembre, nakakolekta ng BOC sang masobra 790 bilyones pesos. Ginakabi gini nga maragtason tungod tubtub sang Nobyembre 11, nalambot ng target collection sa bilog nga tuig nga 721.52 bilyones pesos. Ang na-record nga kabugusan nga kolekta halin Enero tubtub Nobyembre ang masobra sa 68 bilyones pesos nga okon 9.5% nga sobra sa amo nga target. Ginaduso sa karon ni House Speaker Martin Romualdez kay ban pa nga mga mamalidha nga makakasa ang 3-year fixed terms ang pila ka opisyal sang Armed Forces of the Philippines sa AFP. Tinutuyo sang House Bill number 6482 nga miyandahan ang Republic Act 11709 nga ginpirmahan sadto ni Presidente Rodrigo Duterte sang bulan sang Abril. Sa rebaluan ginpasar ang RA 11709 na gutapuson ang revolving door policy sa appointment sa AFP Chief of Staff. Apang ginpahayag sa mga mamalidha nga pila ka military personnel ang nagalabot sa nga problema kung nagpalabot sa problema angot sa layi. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Morning danay sa kay Neda Paslon. Good morning. At kay Jonah Medecilio Caniedo. Good morning kuno sa Colegio San Agustin Bacolod Batch 85. No? Good morning sa inyo. May birthday sa Action Doors. Ikaw hindi ka bored yan? Hindi ka man bored subong? Hindi man. Okay, kung bored kayo, celebrate ang birthday mo eh. Wow. Celebrate ang birthday mo. Mga ka-aksyon ninyo imamatihan ang aton mga balita diri sa aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report second portion ng podcast-action Fred Salanga. Balikay naman kita sa dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabato. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. GSM Blue. Choose what's true.